Nagapanugyan isa ka dentista kung ano ka angot sa importansya sa pagabot sang wisdom tooth sa tiyon nga mayara na inisang impeksyon, impacted ang ngipon kung nagsalalampaw na ngipon. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Jude Sicante Niales, isa ka dentista, yagin pahayag nga natural lang kung kaisa nga masakit ang pagtubo sang wisdom tooth bangod matured na ang gam sa isa ka individual. Sunod sa iya, may mga tion man nga nagakaapektuhan ang bilog na lawas sang tawo kung nagbanog o kung nagasakit ang unto bangod nga konektadong ugat sini sa bilog na lawas. Pahayag man ni Teniales nga posible man nga makalaton ang damage nga ngipon sa iban nga maayo pa nga ngipon kung hindi ini paghalungan. Dugang paninga importante nga mayara sa proper dental healthcare kag mas maayo nga magbisita sa dentista ang individual agon matagan sang nagakaigo nga tikang agon malikawan ang dugang pa nga problema sa ngipon. Ang nerve balas sa aton nga ngipon, isa lang na siya ka main nga artery, tapos ma-branch na siya sa mandibular, maxillary kag sa aton nga temporal. So that is why either nga maxillary or mandibular ang nagasakit, apektado ang gising or ang ulo, ang dulunggan, usually may pangadlay, kung magsakit ang ipon sa dalom, may nagabukol ka na diri kung tama, nagikaan yung infection. Kung nga mga listeners sa Bombo Radio, malihog lang, regularly, bisita mo kamo sa inyong mga dentista, bisan isa lang sa isa ka tuig, tapos magpa-cleaning kamo, tapos brush with regularly. Ang pinaka-importante actually nga mag-brush is before gid magtulog. Kumbaga i-priority man nato ang aton nga oral health